Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Yes, minutos na kaaligan sa tak na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Siluwat yari naman kita sa pagpangalagat sa inyo sa Action Reports Afternoon Edition. December 29, 2021. Tatlong tulog na lang ang nabilin. Babay na ang tuwig 2021. Nagasaulog na magita sa bagong tuwig, ang tuwig 2022. Amos na nga ito sa mga ka-aksyon. Isa na naman kamasakong adlaw sa nigag ng mga tariyon. Action Reports After Edition, Webes nga papagalagad naton. Webes nga pagarangka. Inyo ka-aksyon Marlon Henovoya, pagarangka naton sa mga balita, ang mga isyong talalupang doon. Mga balita nga dapat dato naman sa nga pagalindason, pagapugaon, o kung pwede man nga pag-ayagon. Basta maposlanon nga mga balita. Kag magka-apekto sa ato sa nga kinabuhi sa mataga-adlaw-adlaw nga taran. Ang ibang subong daw halos hindi na gani matulugan. Hindi bangod sa kalipay nga nabatsagan, bangod nga nakabaton sa nga Christmas bonus, kundi hindi sila matulugan niya bagod sa ginalukdo nga problema dala sang COVID-19 kag dala sang Bagyo Odette. Halong-halong lamang ato sa mga ka-aksyon bagod ang tiyempo dire sa Bacolod. Hindi maayo ang plastada. Pareho man kahapon nga nagatupa man ang dabo-dabo kag tulotalithi. Ang mga mayor nga dalanon sa Bacolod. Grabe na sa mga pagdagsa kag pagsinumbali sa mga tao. Ang problema sa trapiko nagabatsag naman mga intersection areas. Nagpulo pa si plat kita mga ka-aksyon antes kita mabungko sa ring trono. Amo ang nagapangunang ginaproblema subong kung trapiko ang paghahambalan. Subong ang edisyon sa industry nga palatunturan. Sa gihapon naton mangin katuwang ang puwersa sa mga aksyon unit way porters. Sabahin sa nga patrol, espesyal ang inyo sa mabatian kag mga plastar sa sitwasyon sa Bacolod dugay-dugay. Temporaryo nga magapangalaga danay from where the action is. Action Arlo Tikar. Inyo mabatian nga magabalbal dugay-dugay sa mga balita halin sa patrol. Sa sulod sa nga pilaka-adlaw ni sa Action Arlo Tikar. Inyo ka-aksyon Marlon Henovoya. Pagkaroon sa ating Pangulong dinala. Dari kita sabahin sa mga balita nga dapat nato sa nga pagtutukan. Oh, bay gali ma-log out niyo may nagkapanawag o in-check pa ho. Dali action JM lagwa na di ho ay may panawag diri sa in-check man ang iya sa ding ano ho. O, gasulod dari sa computer na ginakuha nato na rasa ho, o in-check ho. Di ko nakansindi sa in-check na. Why gali ma-log out, no? Okay. May nagapanawag kay tita nga in-check. Along oras pungsod China na ay. O kung base kung halin na sa West Philippines hindi man. Base man namyaron na guro sa aton nga sa aton ha. Base man namyaw sa Happy New Year. Alas 5:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dari kita sa ato sa mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan.
karon sa aton Pangulong dinala. Sa balita lokal, serbisyo pang-action radio. Bao kanami pamati ano? Bulig sa mga nalisdan sang bagyo. Bulig para sa mga nagakinahanglan. Relief operations sa Action Radio Bacolod. Ginpatigayon kaina sang aga sa Sorsang Negros Occidental sa Barangay Banga, Banwasang Candore. Ginpadulungan. May mga pagkaon, ilimdon, kaiban pa nga mga mapuslanon nga kagamitan. Ginhatag sa mga nahulan sang Bagyo Odette. May ginatos man ka mga family food packs. Iban pa nga mga basic necessities ang ginhatag sa Aksyon Radio Bacolod. Agi sa mga binuligon nga mga donors. Ang serbisyong Aksyon Radio Bacolod. Ang ato sa nga Operation Tulong Task Force. Ginhatagid sa kutob masarangan, dapat nato sinibuligan, dapat buligan. Ang halambalanon ba nga ang ginagutom dapat pakanon, ang ginauhaw dapat painomon. Nagapati man ang ininga palatuntunan sa masamig ginasiling. It is more blessed to give than to receive. Alas 5:15. Ano pa ni ba sa balita sa bayan sa lokal? Mambukal nga damlag lang ginhimo bilang sanctuary kag wildlife. Liwat na naman nga ginpasira temporaryo. Ang rason hindi bangod sa COVID-19, kundi bangod sa halik nga gintugan ni Bagyo Odette. Ang mga bookings kansilado. Man sa paghagunos sang Bagyo Odette diri sa Bacolod kag Negros Occidental, nagaligad nga si Mana. Wala man makalawas ang dalagko kag naga-irikit-ikit nga mga kahoy. Sa sulod kag palibot sang Mambukal, dalagko man akong gagmay. Ang gamot lukat na. Ang lawas haplay pa. Ginpasiraan ay temporaryo kadatagan sa tiyon. Ang papatagayon sa clearing operations. Ang mga kahoy nga nagkalatumba, hawanan anay. Kay man kalain giban tuod nga sige-sipag matunda sang bisita kag turista nga damo sa nagasablag mga kahoy nga nagkalatumba na. Wala man sang nagapangayok nga mo ning matabo eh. Awanan anay para nga pagbalik normal ang operation, ang mga bisita kag turista mag-action hindi bala mag kolorinot ang ila sa ning agtang ka magkurisong. Sa mga mahilig dira magpaliwaliwa sa mga mabugnaw nga lugar. Pareho sang Mambukal nga ginakonsiderar man nga daw ala little bagyo diri sa Negros Occidental. Wait lang kamo pag may time. Kung hindi kamo maka-wait, ngita na lang kamo sa iban nga lugar eh. Nga daw pareho man sang Mambukal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Dugang nga balita sa bayan sa lokal pagbalik sa double digit nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Ginakabig nga makaalarma suro kay local IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran. Amo nang ginakabalak-an ho. No nga basi magbalik sa pagsaka ang kaso. Mo kabay pa nga hindi lang magdamo liwat ni. Double digit mo silingon 10 up. No? 10 up. Ang double digit, humalin sa 10 mo, hasta sa 99. Ika may pang magbalik sa single digit ka mag-zero na gidla. Kaya sabayin sa probinsya nga record mga ka-aksyon, nagnubo naman lang, no? Mga lapit na balang 200. Tika sige-sige ang nubo sabayin sa probinsya. Ang surat sa Bacolod dapat magsige-sige ba na pagnubo. Ang mga benepisyo sa mga ka-aksyon kita man tanan. Sabahin naman sa iban pagid nga balita, Shabu na naman illegal nga droga nga pero may ginabantayan. Bangod kung Disyembre ang mga drugista pati adiktos na nagapakadusmo na ispangita sa pamaagi para makalusot, para makabaligya kag para makasinghot o konsuyop. Kaya dari sa Bacolod ang mga otoridad, polis man akong taga PDEA, bantay sarado ng hulag sa mga drugista. Pero may ara gaya nga minanong bantay, lusot kag lusot yapo na. Ang rason sa nabangod kung anong bantay nila, amo man ang bantay sa mga durugista. Sa hulag sa mga otoridad, ang balita ngot sili,
sa sunod sang Dumaguete, mo noon ko gini nga aman, ari mangyapon nga land diri sang lugar sa Negros Occidental. Dito sa may sunod sa Dumaguete, may ginapatihan Shabu ang balor di lang ginatos kalibo, kundi 14 milyones ka pesos. Nakuha sa isa ka tinuga to. Ang kabagaton makaaksyon 2 ka kilo. Kaya sa agalan ni sa barangay Bagakay, Dumaguete, Negros Oriental, ang nadakpan ginakabig nga drug courier bot silingon tagadala ni sa kung siya ang nagadala, may lugar kung tawagin ni nga dulungan sa makaaksyon kung baligyaan mo. Ang talalupang doon dari sa balita, bangod ang investigasyon sa nga polisa nagapakita, nagasiling nga ining Shabu ni naghalin ini sa isa ka persona halin sa sunod sa San Carlos dari sa Negros Occidental. Negros Occidental gapon no. Kung waay ni matukiban makaaksyon ka, waay ni madagpan, piho damo na naman kuntani ni sa mga utok sa tao ang nagkinaburigal, ang pinsar naglulupad naman kuntani sa kawaan ni mapadalabot ang mga tao ang makasayop Shabu ang kalimutaw nagamunudlo bangod sa singhot kang suyop sa ning Shabu kaway gini madala kayuan sa sa sinuman. Iangot kong balita, angot Japon sa ilegal nga droga, national naman nga level. 2 ka miyembro sa International Drug Syndicate, ang tawag sila bodigero sa mga ilegal nga droga, ang Shabugin putos nila ni sa Christmas wrapper. Muning uso subong mo, uso ang potsanay regalo. Para ipagwaabing nga daw regalo lang unod, pro Shabugli. Dito sa may sunod sa Mandaluyong ang operasyon ginkasa sang Philippine Drug Enforcement Agency Intelligence and Investigation Service sa kundo sang duha ka mga subject kag mapati bala kamo kag hindi ang nakuha nga ginapatihan Shabu kun sa Dumaguete, Negros Oriental. Duha lang to ka kilo ang nakuha sa sining duha ka bodiguro dito sa Mandaluyong City. Ang na-recover sa ila mga kaaksyon 75 gid ka kilo. Oh my God! Wow! Bot silingon mga kaaksyon kun bugas isa ka sako kag tunga mo nga Shabu. Ang bilis ni 534 milyones ka pesos. Di sobra to nga sa bilyon ka pesos nga Shabu. Damo gid pwede lutsan nga lugar sa Pilipinas. Eba mangkot na mo gyapon kung way ni matukiban, pila naman ka nga tawo dire sa Pilipinas, ina ko sa Pilipinas gid man wasaag ining Shabu ni. Pwede man nga ang Pilipinas, agyan lang mo, basi kung lusos iban nga rasyon lang Pero di mag-amo ni mag-aksyon naman laban Pilipinas, kung ano top-an sini mo. Ibala naman ay handari ka mga utok sang tao nagkalabuang man. Samtang mga inadlaw pang nabilin antes ang bagong tuig. Sa mga otoridad naton, dapat it-iron nyo gid. Bagod bisan labo, tas bato, bisan sa salon pa. Mayara pa gid nga iban pa daw. Nga masi subong ganit ginadiyahan na kung paano mapalusot sang mga durugis ta kung sindikato ang illegal nga droga bangod diri sa Pilipinas. Demand ini sa holiday season, partikular sa selebrasyon sang Pasko kag bag-ong tuig. Sa mga permeda ga suyop ka nagasinghot sang Shabu, gusto nyo nga mag-amo-amo niya Ako nahuli dahil lasing ako, dahil sa kasalanan ko, nagpaputok ang baril. Ito, nahuli ako. Hindi lisensyado yan. Galing yan sa illegal. Gusto nyo mag-amo to? Ato sabog-sabog katama sa Shabu to? Amo to sang persona nga nagangkat kay Presidente Rodrigo Duterte sang tiruhay. Sige. Kaya nasig sa oras na oras 5:23. Action Radio Philippines Standard Time. Balikan ko lang atensyon sa mga empleyado sa gobyerno nga ang status nila is contract of service bala kag job order. May good news para sa inyo. Ay may good news nga inanunsyo si Presidente Rodrigo Duterte subong lamang nga hapon. Ibalawon taray observation report sa ato sa nga patrol. Importante man amo nga oras mga ka-aksyon o rush hour ini. Downtown nila sa Bacolod City, pihogid.
sinumbali ni ang si Action Arlo sa Action Henry. Ang sabayan sang patrol ta. Kasi nung bali lang na no? Importante babaluan sa mga ka-action ta kung diin nga dalan ang di ka masiling tawhay. Diin nga dalan nga inang mahagan-hagan na mala. Ang imo sa kabalaka kung problema sa trapiko maghambalad. An kung mag-highly urbanized city ang syudad. Hindi ginamalikawan niya nga sa holiday season labi na nagahilapit ang selebrasyon sa nga bagong tuig. Normal na kakatabo ang problema sa trapiko. Ay man una best damo sa mga tao nga nagapinangumpra, kag damo man sa mga salakyan ang nagabiyahe kay dire malang nga time, nakagulugadan siya slay. Makadawa-dawa sila sa ila sinigandansya. Arin ang Patrol with Action Arlo Tikar sa ligid ng mga triyon. Aksyon Radio. Action Arlo, bayong hapon, kamusta Bacolod sa buong Please Kabin. At Action Marlon, maying hapon sa aton mga tagpamate, and right now ang patrol nagalagaw-lag na sa pila ka mga area diri sa Dakbanwa sa Bacolod. And naton subong sini Action Marlon ang pila ka mga area diri sa Bacolod. Right now ang traffic hindi gid maintindihan. Uman kagutok sang dalanon, especially diri sa may downtown area. Yung mga dalan mayari sa downtown area Action Marlon. Ang mga pasahero damo-damo man. Sa ilo Action Arlo, dalhin ko da sa iluhan ta sa special communication mo base kon mayara sang diferensya ng ato sining ano no. Sa ilo kami Action Arlo sa special communication mo para at least pangintayo yon. Ang imo sining presentasyon Action Arlo. Sige, standby ko. Sige, go ahead Action Arlo. Yes, sa nasiling na kay na Action Mar, ang pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Dakbanwa sa Bacolod tuman gid ka gutok. It is because nga kadamo sa mga pumuluyo naton nga yari sa downtown area, and hindi lamang ina kundi sa kabilugan nga siyudad sa Bacolod Action Marlon may mga tao gid. So masiling ta nga ang mga tao now nakagwa bala sa Action Marlon. Go ahead. Okay. Masiling tangati ang tao subong daw nakagawa sa turil balang sitwasyon. Kaya di ko because ngati kadamo gid sa ila. Ang iban sini makita ta ngati nagalinagaw-lagaw nagakaon sa pila ka mga kalanan. Di ba naman nagasulod sa pila ka mga commercial establishment wherein nagapamakal ini Action Marlon kay ginapatihan ta ngati ining nga ginapamakal para naman sa preparasyon o kung handa nila sa sining pagbulag sang tuig Action Marlon. And ang sitwasyon subong when it comes to panahon Action Marlon, ang panahon subong sini nagatulot-talit si Action Marlon pero hindi dito man kadamol. Kag siyempre kung ikaw nag-alagaw-lagaw nagadala ka sang payong kung makita naton nga may mga kautoran kita nga nagasuksok sang jacket bangod nga kadlok man mabasa kag mayara kita mga kautoran nga nagadala man sang payong nagapamayong kay amo na bala medyo nagatulot talit si subong sini ang pila ka mga area diri sa Dakbanwa sa Bacolod. So ang mga salakyan Action Marlon pribado kag pampubliko nga salakyan grabe gid kadamo subong sini Action Marlon even sa mga dalanon balang masiling sa talagsa lang ginagyan sang salakyan. Pero right now Action Marlon para sa consumption sa ato sining mga tagpamati ang mga dalan diri sa Dakbanwa sa Bacolod tuman gid ka loaded because sining mga salakyan nga tuman kadamo nagapa sinumbali lang. Pero ini nakita naton actual Action Marlon sang kita nagalibot-libot sa pila ka mga area sa dalanon diri sa siyudad sa Bacolod. Nagkakalipay kita Action Marlon sa pagpaybalo sa aton sining mga tagpalamati ngati ang Dakbanwa sa Bacolod sa subong sini when it comes to peace and order base sa record sa mga kapulisan sa aton sining ginsek wala gila mga madugay so far dire sa downtown area sa backup police precinct number 1 kag backup police precinct number 2 na wala pa sang record nga
kaso sang shoplifting o kung pickpocketing, kag wala pa man sang mga kunano pang na-record base sa blatter report sa atong sining mga kapulisan Action Marlon. So, patimaan lang nga nangin matawhay karon ang dakbanwa sa Bacolod, although nga tikadamo sa tao, pero ang purpose sa mga tao Action Marlon is maglagaw-lagaw gid lamang dire sa dakbanwa sa Bacolod. So, ang report nga to sini karon dolong ini may angot Action Marlon sa siniginatig amo man balangag droga. Diin Action Marlon base sa aton na report nga nakuha direct sa Banwa sa Manapla nga sunod sa pagpahayag ni Police Captain Ginek Bermudez at dira sa Banwa sa Manapla kung magpadayon operate ining mga kauturan sa mga illegalista, most likely sunod sa kay Police Captain Ginek Bermudez Action Marlon na si base mawiit gid ini sila Action Marlon kung matsambahan sa mga kapulisan naton dira sa Banwa sa Manapla. So sabay pa ang mga kauturan ta Action Marlon dira sa Banwa sa Manapla, including dira sa Bacolod. At kabay nga halong kamo, kay kung matsambahan kamo sa mga kapulisan ta, most likely mawiit gid kamo Action Marlon. So amo ina ang observation report sang patrol direkta diri sa aton hamtangan upod sa kay Nixon Town. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inangabahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Bayo ang pinakabago. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Okay, sa ato sa live stream. Kanalista mga kaksyon, Ana Sinoro, good afternoon. Georgia Gargasiran, mayang hapon. Si Yvonne Boyser, good afternoon. Dan Sharing Hamalya. Fernandez L. Eric, mayang hapon ang sumarlon, kag mga kaaksyon ta. Fernandez L. Eric, okay. Ana Sinoro, mayang hapon. Mars Barangan, Bartoldo, mayang hapon. Si Ana Sinoro, mayang hapon ang sumarlon. Okay, salamat gid. Ana Sinoro Edilaos, good afternoon. Sumarlon, ari kami din ni Nana Isabel, gamonitor din sa may Victorias City. Okay, salamat gid. All right. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action
radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Oras sa alas 5:41, sino naman ayhan ang makabaton sang tumataginting na 500 peso sa ato sa nga sa pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Sa pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpanamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod number 1. Aber, arina ang ato sa nga taga-daog sa ato sa nga sa pamaskwa. Hello, mayong hapon. Hello, may hapon, sir. Good afternoon, baw. Daw kapagsigid, kamusta ang tiyempo na sabong, ma'am? Sino gani palihog ne? Si Grina Robles, sir, sa Central Maaw. Taga Central Maaw, Bago City. Yes, sir. Musta ang tiyempo sa bunda, Ma'am Grina? Sa Sabong, sir. Ari ko sa Sagwa, kay nagbakal ko bulong, sir. Baw. Sige. Pero ano dito, sir? Pero may good ko yung dapamati. Dapat na, sir, dapamati na ako sa programa ni Action Fred, Action Fred, Action Art, Action Eden, Action Dog, Action Korte. Red, Panang Action National. Daw ihatag ko rin ng 500 mga bunang plastada ba? Sige, di ta na pagpanugayon pa, Ma'am Grina. Pila ka ng edad ni Ma'am Grina? Mataginting, 59. 59, dason tuig, mas senior citizen, nagali si Ma'am Grina. No? Di ta na pagpanugayon, Ma'am Grina, post rin pamangkot ko si mo, antis tagaan na 500 peso. Ano gani permi na pabatian mo nga tagline sa Aksyon Radio before mag-extra ato sa mga reporters, Ma'am Grina? Sa balita, unang aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio, Perfect. perfect. Sige, Ma'am Grina, congratulations. Hulaton mo lang ang imo sa cellphone number gintawgan nimo dira na ma-text sa Ma'am Grina. Kung paano mo makuha, no? No need nga magkadto ka dyan. Ulat lang kay textan lang number mo kung paano mo makuha pagi sa pera padala o kung money remittance ang imo sa nga nadagan. Congratulations, Ma'am Grina. Happy New Year! Thank you. All right. Merry Christmas, Sige. Sa ARB. Sulit
ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio number 1. Timing gid ba, no? Timing gid to kay naga-maintenance guro si Mama Grina. Daso naman no? Lawig pa rin daw. Ang pagpanagtag sang tag 500 pesos sa Aksyon Radio Bacolod. Ang ginmuno ko kay inang good news sa mga empleyado sang gobyerno bala man may ara nga regular, may ara casual, may ara sang job order workers, may ara sang contract of service. Subong lamang hapon, subong man nga adlaw, anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa nga pag-issue sang Administrative Order 46 nga nagatugot ini sa paghatag sang 5,000 pesos. Ang tawag sa is gratuity pay. Kada tuwag daw ginahatag giman ginalot lang galing kung sano yung anunsyo. Ginaraos na sa mga adlaw mag-aksyon 5,000 pesos nga gratuity pay sa sini nga mga empleyado ni nga mga job order workers kag contract of service. Diri sa bahin sang Bacolod kag Negros Occidental, damo ni mga GOs di, no? Kag mga contract of service. Pero hindi tanan na pwede magkabaton di. Depende sa length of service ni. Kung baguhan ka, siguro tuwag hindi ka di malakip. Pila palang kadlaw or pila ka palang kasmana. Kaya may ares ang pagsulundan man dapat sundon di. Ang empleyado nga magkabaton sila dapat nakaserbisyo sa at least 4 months of actual satisfactory performance of services. Base ini sa nakasaad sa ila sa respective contracts as of December 15. Di mas bayan na lamang ni sa wala. Sa mga GOs na, ka mga COCs, pangutang na, pangusisa na, kung pala, pwede ka mo makabato no kung hindi, mga pangutang, mga kontuyo man. Alas 5:46, balikan taroy. Ang ganitali sa nga balita ni aksyon na Arlo Tikar sa ligid nga mga tinion. Aksyon Arlo sa detalye sang report, please come in. Yes, Aksyon Mar, detalye sa aton sa nga mga balita nga natipon direkta sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Mar, ring report nga nakuha naton gikan sa Banwa sa Manapla, nagapahayag Aksyon Marlon nga ang mga katapos ang Bago City Philippine National Police kag sa Manapla Philippine National Police pinagay sa ila sining Chief of Police diha nga si Captain Ginic Bermudez ang nag-supervise ini sa Intelligence Division sa Manapla Municipal Police Station nga mag-coordinate sa Bago Philippine National Police bangod nga may isa ya kapasona Aksyon Marlon ang wanted ini nga pumuluyo sa Banwa sa Manapla kung sa din ining biktima o kung ang suspect Aksyon Marlon ang may madugay ng standing warrant of arrest kag inisya may kaso nga rape Aksyon Marlon. So crime of rape ang dokumenter sa nasambit nga suspitsado diin inisya natigayon nga dadakpan dito sa may syudad sang Bago kag ang suspect nga ni Aksyon Marlon madugay na nga nagapanago sa kamot sang kapulisan. Kag inisya ginkilala nga mo si Bernardo Cuambo Bisira nga pumuluyo ini sa Banwa sang Manapla suno sa report naton sining rabaton. Ang nasambit nga suspect Aksyon Marlon natigayon gid nga na-apprehend sang joint forces sang Bago City Philippine National Police kung sang Manapla Municipal Police Station. Kag karon Aksyon Marlon ang nasambit nga suspitsado ang na-detain sa custodial facility sang Bago Philippine National Police. So nagakit-kit rihas na ang nasambit nga suspitsado bangod nga nakakomiter ini sang kaso nga rape Aksyon Marlon. So amo ini ang balita nga aton sini natigayon nga natipon durante nga nagapanglagad kita sa subong nga hapon sa palatuntunan Action Report Afternoon Edition. So po dire sa kay Action next tahong, this is Action Arlo Tikar reporting.
mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat sa report ni Aksyon na Arlo Ticar. Ang report sa mga Bacolod City Hall pa karon talana, no? Sabahin sang Action firing line. Cleansing, nourishing, balancing. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa dinga, lawas. Ang epekto sa Evergreen, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Anong sobra? Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation, kag iban pa. Ang kulang naman nga dapat dugangan, nagresulta ini sa nagalain-lain nga mga balatian, kulang ang vitamins kag minerals. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng Okay, nagpadala sa dugang sa mga mensahe. Okay, sige. Dugang ang mensahe. Si Evelyn Ipomuceno, mayang hapon, stay safe, advance Happy New Year. Salamat, kid. Ana Sinuro, Axomarlon, stay safe. Salamat, kid. Alright. Si Indaylo Humalomina, good afternoon. Congrats ko no hambal ni Ana Sinoro. Si Fritz B. Torres, good afternoon. Listening from Barangay Kaningawan, Kabankalan City. Salamat, kid. Okay, sige. Eban, balikan taraman dugay-dugay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEC Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita,
kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagtalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi na naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag bapos mo fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. Siguro no, sa Action Farming Line, acknowledge na isa-isa no kay nasa Raselenta na nagay madadalagon ang ato sa nga relief operation naging patigayon sa DYEZ Action Radyo Bacolod dira sa may Southern Negros Occidental, partikular sa bahin sang Banwasang Candode para sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Si Joy Ronquillo, salamat sa pagpadala sa mensahe. Family ko sa Magalyon, Family Ronquillo Ugates Family, from Joy Ronquillo. Magasunod na aksyon na balita evening edition with Aksyon ang Defensor. Action reports afternoon edition magabalik buwas. Ako naman Aksyon na Marlon Henovoya. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!